Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:04. This time check is brought to you by ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga gana sa aton sining nga magka-aksyon, welcome na dari sa inyo pala tuntunan aksyon hotline karon nga adlaw Enero 6 na tuig 2021. Aksyon Hotline. Maulano ng tiyempo kag madinuguon ng insidente aga pa diri sa syudad sang Bacolod. Umpisahan tagilayon ang aton sining nga pagpangalagad latsab aksyon Edin abuso sa patrol mayaras ang shooting incident. Aksyon Edin, good morning, please come in. Action Art Live kita di karon sa bahay naman sang phase 2 sang Purok NHA sa sang Barangay Panukoy. Kundi ni sa naman ka shooting incident aga Action Art ang nagluntad. Grabe ba? Kung makita o Action Art sa aton live sa pictures man nga ginpadala, ginagkuha na di ang biktima, ginbutangan na Action Art sang black bag tupad ni siya tricycle Action Art kung makita mo sa aton nga live when understood and we respect ang family Action Art no nga hindi talaga mapalapitan man ang biktima kag di nagpangabay lang sila danay hindi sila mag pa-interview pero initially ang pangalan sang biktima naton Action Art amo ni si Noel Peraren Action Art. Noel Peraren ang pangalan kag ginahulat pa man ang mga personnel sa scene of the crime operatives para i-process Action Art no ang ining crime scene. So kung sa atong labang ka-aksyon sa kung hindi familiar yun sa area from Bacolod Action Art syempre liko kag di bangga si Casco turn left uluhan lang gid gamay Action Art kag phase 2 na diri sang NHA diri natabo Action Art sa atubang sang isa ka sari-sari store kay di may-ari pa ni dala tricycle ang biktima no tapos diri sa crime scene malapit sa crime scene may isa ka gin-encircle pa lang aton pulis may isa ka basiyo sang wala pa mahibaluan nga armas luthang kagati do wala maayo Action Art naka-witness sang hitabo bangod kabalo naman kita nga do ka access road na dire ang makalabay lang diri Action Art tricycle mga private cars kahit wala na diya sa may naglinabay Action Art na mga ng mga salakyan gid mamangkot di Action Art sa tubang gid no sa may Changi di bala sa natabuan sa insidente. Ma'am, good morning sa Action Radio Bacolod. Ma'am, pwede lang ta dire ma'am. Bali ma'am kay ina mga alas gini ma'am natabo. Let's between 6 to 7 sini nga aga. Ma'am, pwede ko mapalapit gamay ang akon nga cellphone ma'am para mabatian imo audio ma'am. Why lang itsura? Wala Action Art Okay. Para mas safety ni ma'am. Tapos ni ma'am ang victim nagabakal sa imo hindi nag-drive na sa iya tricycle halip sa susigat balik pa pasaka na siya pabukid siyang area pabukid so basta kung pila na kapatid kami ang may lukok na ayun ako to kayong hanak sa kuha kay nag-walking siya mo so nang sulikod talaga pa kay ma-apari na ko sa kantahan dugay pa na may galuto so wala siya nag-indo kilit isang dalan so nakita yun ang tricycle na going there pero wala siya kabalo wala tiruhan na may tiro na siya galing ma'am while driving tapos paano di siya ma'am nga nag-end up diri sa tubang sa Changi niyo amo na guro kasi
mga time, hindi yan na control ang iyang kapila do dying na siya siguro. Oo. So, doon yung nagtunggo naman siya, kinakipot ka rin ng kapo. Pero nakabati ka mo, ma'am, lupok. Mga pila ka lupok na nagyan ni ma'am? More or less 3. 3. Tapos, sa pagkita niyo, ma'am, wala ka mo sang may mga daw suspiciouso ng mga tao or motor abi nakita? Wala pa rin nakita. Naman ako, hindi lang ba na ako, wala siya nakita kung may natiro. Kaya nung napatian na namon niya, may naglupok. Abi namon gani ng pintador pala. Oo. Wala. Idea kung ano. Kung pila nakibot. O ano to, nga may tao na di. May dugo na. Kadi iniya nga, ano yun ma'am, dire sa ulo. Oo. Kalbo na siya. Oo. Dire siya. Tapos daw dire siya fixing. Daw dire nga side. Dire nga side. Ulo, tanan. Ulo. May chan na may ara. Ulo, kang chan, ma'am, initially nakita niyo. Tapos, familiar ka mo ni ma'am sa iya? Kilala lang siya naman niya sa ngalan, sa tsura, kay ka-drive natin siya sa tricycle. Babiyahe siya bali tricycle, ma'am. Mga bulupad taong ma'am, mga pila niya age, ma'am? Mga 40 up. 40 up. Oh, okay. Pero kayo, nagagali ma'am, wala siya nagbakal yung siyanggi niya o anong sitwasyon? Bali, dito siya ega sa kaya sa tricycle niya going. Wala siya, ma'am, wala siya sakay, wala siya pasero sa tricycle. Siya lang isa. Pagbunggo, yan din siya lang manita nga nag-amo na ng sa... Amo na nadaan ang plastar sa tricycle ya ma'am. Na-plastar ya pa. Oo, kay kurot mo. Nakapuno kasi nakabunggo na mo. Oo. Kaya tricycle, nakabunggo. Kaya actually, action art, ang pagtanaw mo, di ba, sa tricycle, kung makita mo sa live, do, naka-parallel park siya. Do, na taglong yung pabalang park. Do, tapos nagdunglay na lang sa dayon, ma'am. Bali, nahulog siya galing sa tricycle niya. Nahulog sa tricycle niya, ma'am. Nag-sampas sa Manibela. Grabe. Tapos, ang mga tanod na nalikang pulis ang nagpapanawag siya, ma'am. Oo. Kaya pag nakita ko sa mga mata ko, napatawo mo. Sa mga pulis. Kaya magkakay may ganito tricycle na naglabay, may mas nasakay siya. Sinusunod yung baka. Oo. May natiruan. Oo. Sige, ma'am. Thank you, mama. Action art, ang mo to ang... So, baligin tiro siya gali, hindi gin man kalayuan o kung malapit lang da sa lugar. Yes, action art, ang mo to. Okay. DKT sa Ulunhan, pa yan nila, action art, nakita nila yan, nga padulong, ining biktima, pakadto, di action art, sa diri nga area, kag, ang mo ni action art, ang naglunta, di ko makita mo action art, sa aton nga video, halos naka-parking pa yatarong action art ang tricycle. Tapos gulpi na lang nga nagdunglay ti daw nakibot mo ni action art ang tagbalay dire ang tagiya sang Tiangge. Kay ikip gini action art ang tricycle sa sa opening gid bala sang Tiangge. Ari gid action art naka-park man ang yasin nga motor ti. Aso na din daw ara da kuno padulong da ang ila do presidente sa tricycle drivers association nila para at least basi may ara man siya ideya karon nga makabulig sa crime ni nano ning madalong motibos pagpatay sa victim ni. Yes, good action art kay we understand and respect it ang family, no? Okay. Ari naman din sila actually sa area action art galing kay tinagpangabay nga hindi lang sila danay action art magpalayag man sa ila singabahin. Actually ari action art nagabot si Lieutenant Colonel Ariel Pico kag ti mangisayon lang kita karon. Bisan initial lang sino lang suspect din no riding in tandem naman nagmanat. Sino kang initial information to riding in tandem naman eh. Yes, amo maning hambal pa malang action arts ang iban galing kay tido wala gid patod balang nga makahambal. Kay ang idaalan da karon si Mr. Nonoy Trias o nonong da ara na da siya kuno kay basi makakuha ta abisan short lang nga kwan sa iya. Yes, action art in kaso mabalik kita kay ti medyo damo-damo na ding tao action art mangita kita sang another person pag action art no mahimo kabulig man sa paghibalo sa background man sa sining biktima action art. Okay, pero ang paglutang sa iya after nga gintiro si Action Eden nakadrive pa siya galing short na lang and then amo na di aksidente di siya nakabunggo sa gilayon sa Tiangge da.
Yes, correct, Action Art. So ang bali Changi ni, sitwasyon. kung nalin ka sa Sigasco, halimbawa going east direction ka, di ni siya dapit nakabunggo? Sa left or Right side? side. Right side ni Action Art. Sa right side. Right side din siyang area. Dirigid sa may bangga, di sang phase 2, sang Proc NHA mismo, Action Art. Okay. So, dragid siya gali. No, butang balon ang direksyon niya ni, halin siya most probably handumanan nga direksyon. Hindi Action Art. So, going siya pabukid ng area. Halin din siya si Gasco. Si Gasco. Turn left siya pabukid siyang area, Action Art. So So, right side pagtiro siya siya, Changi. na kabig ang motorya, patuon naman dayon. Yes, correct, I Action Art. Kaya mo see. siya nga lane. Right lane sa Gyapon, Action Art. Tag, tiya mo pa man lang di Action Art ang nakita tang ginin-circle man sa aton sining kapulisan. Isa ka basiyo diri sa wala pa may baluan nga armas luthang. Okay. Kaya ti until now So, dira mismo wala malapit pang focus. niya sa ginbungguan niya, may basiyo pa nga nakita subong? Correct, Action Art. Mga apat siguro kadupa from the lawas isang victim. So, meaning, nagid lang siya dapit, ginlutang. Grabe siya. Amo tong hambal Action Art sa actually sa Changi, di ba la? Okay. Na pinakita pagkabati nila sang lupok, amo pa ya ang time nga niya ang biktima Action Art, hinali na lang nag-abot diring biktima, hinali na lang nagdunglay siya tricycle kag wala na sang kabuhi dahil Action Art. Grabe, no? So, anyway, i-check na ba si Colonel Ariel Pico, Lieutenant Colonel Ariel Pico, bisan inisyal lang, kag kun para ma-flash alarm ni, kay kun may mga witness da nga nagkakita sa ginasakyan, kaya hindi man pwede ni nga naglakat na ni mga suspect, kaya basi lapit lang. Yes, correct Action Art. Pero tiya mo to, ang balila, may ara Action Art sang motor kuno. Na initially lang Action Art Okay. kaya hambal man na diri sang mga pumuluyo diri nga rin sa area, pero we will rely gid Action Art sa investigation man sa aton sina kapulisan. Hindi pa subo Action Art no makapalayag man or ma-interview si Lieutenant Colonel Ariel. Alas 8:16 nang inog ginapamatian na mo ini ang flash report sa patrol, may isa na naman ka persona nga ginluthang patay. Nagamaniyo pa sa iya motor tricycle sang ginetiro, way pa may baluan no inisyal kaina nga nagsulod nga information nga riding in tandem no, pero tina subject for confirmation kag mismo official statement coming from the police. Action na din. Yes, correct Action Art. Colonel Ariel Pico. Okay. Information. Sige talaga Action Art. Kaya yung tingog na lang para sa initial ng Action Art nga information bahid Okay. sa investigasyon ng aton nga kapulisan. Aha. May arak mo sa initial nga detalye sa nakapulisan. Bubukarin Action Eden, good morning, Radyo Man Ricky. Ang ining shooting incident na to, natabo ni kagina alas 8:30 na nagasakay ini siya ga-drive pang iya nga ginabiyahe na motor, amo na sa nakatanda dira sa kilid. Na sa nga nag-drive siya, ginsdan ini siya zero. So, samtang nag-drive siya, sunod-sunod ang zero sa iya. Until that time, nandiri na siya napuruhan. Diri nga bangga. Mga pilagis ka tiro. Hindi pa nato na-determina pero damo sa sang iso. Kung tanawang tapon bawing i-discuss sa investigador mo sini sa likod. Kaya sundanay ang nagatero, nakamotor, kaya nagadrive. Tayo lang gani, wala sa pasahero. Siya lang gito. Riding. Motor riding success. Okay. Duwa silang isa nagadrive, ang gaangkas, among nagatero. Hindi na ito ma-determinar pero dira nakita na ito may ara tatlo ka basiyo kag isa ka head o conflag allegedly caliber 45. Sir, ano may background na kamo sir sa biktima? Ang aton nga victim according kay Sergeant Guarana hindi man drug personality. Hindi man former drug surrendery. Ugaling pang 2013 ginaplayan ini sa sang search warrant.
Kag sa subong on bail ini siya. Buti ang nakasyan siya lang siya, may ating sa court hearing. Luwas sira, wala na kita sang may matipon sa subong ang mga informasyon regarding sa sila. Ano nga kaso, sir? Illegal possession of firearms in 591. Turok bantod? Paano ko eh? Sir, name gid niya galing sa victim. Wala pa ko sang may ginakatutan ko, ginahulat ko pa ang ilang spot report. Inisya lang sa ako na sa subong wala sa mga alam na bala ko lang. May nakakita, Radyo Manrique. Kung galing sa subong, init pa ang sitwasyon, may mga hesitation pa na sa bahay sang nakakita. Kaya inisya, daylight, lamo, naliritaho. Kaya imposible nga wala siya may nakakita. So, posible, parang kanya dito, parang itunhan. Ano na siya, sir? Ginatiro na siya. Oo, ginatiro na siya. Grabe ba? Susunod, sigitiro. Until sa time, nag-rin naging kanubusan sa iyaya ginawa. Siguro kung na-estimate mga almost 5 to 20 meters ang ginride ng motor. Grabe. Thank you, sir. Action art no, si Lieutenant Oh, grabe, no, nagapaninguha pa itong isa. Tigaling kay kung nagadala ka tricycle, ang tendency, sila hindi man na pwede nga i-abandonar mo yung slakyan o maglukso kaya mo. O, correct action art, kaga tiya, daan niya, may sidecar pa, mas hapos niya yung ikaw-ikaw, kung Okay. mag-an pa na, magdalagan, ang motorsiklo, action art, kagi, sa istorya man sa base sa initial investigation ni Sir Pico, nagtinguha pa yung action art na magpalagyo ining victim action art no kahit do kumbaga nagpalagyo pa action art mo may ara pa sang lagsaday nga natabo kumbaga antes nga na tugtog na napatay kini action art ang ining biktima. So, ang initial to nga ngalan sa victim, manakuha mo na action eh, no? Yes, initially action art based sa family yung muna si Noel Peraren action art. Noel Perarin. Why pagaling may barawan, pila edad na siya action eh din? Wala pa action art. Okay. Kaya hindi nagpapadala pa man investigasyon sa ato sa kapulisan pero tiyang mismo ang ano to bala ang tagiya sa Changi nagpalayag kay Okay. pamilya tag kilala yaman ining victim mga more or less late 40s or early 50s action art. Early 50s. Early 50s or late 40s. Okay, okay. At Mga Hoben pa? Action art. Hoben pagali? Oh, yes, action art kay Ari Bigani. Nang naka-jacket panigali. Ang victim ginalsa di sa isa ka tanod daw kay gintabon sa actually subo action art ng mga inoras nagainulan sa diliman nga area kag ti tugtog karag ginahulat sa gihapon action art ang soko. Aha. Ano to ginangambal ni Lieutenant Colonel Ariel Pico? Ano oras kito natabo gani? Mga between 7 to 8 action art sila Okay. aga Mhm. tira kag ti gilan Manila gin check kining background gin palayag man ni Sir Pico nga hindi ni siya sang wala siya sa drug list hindi man siya drug surrender pero may ara sang 2013 nga search warrant bangod man sa illegal possession of firearms action art. Oho. O ang imo paglantaw da no although medyo mantad may distansya kamo da sa crime scene na no makita mo may pilas ulo giman ang sa kamera kung ang igo niya. Sa say action art hindi ta na makita. Hindi na makita kay natabunan ano. Gintabunan na action art Okay. ang victim. Kag gitabunan siya sa jacket kag sang black bag mismo action art no. Do cadaver Siya diri bag sa na area. siya. Action art. Ang cadaver bag ang ibutang way pa man singin sulod. Hindi pa action art. Hindi siya cadaver bag. Kundi ang black Black bag yung lang. action art. Oo, Do yes. garbage bag na siya nga itom. Yes, kaya I we see. understand mag-abot pa action art ang soko. Isitaon para nila action art sang mas lapit pa gid no. Okay. Pero ang immediate family may ara na dara nga nag-abot nga ati pamilya gid. Yes, ari na action art ang immediate family. Actually, before ta kayo na nag-report kinistorya, kagin pangabay ta. Galing kay hindi gid sila hands up sila the action art. Na Okay. magpalayag man sa ila siningabayan. And we understand and respect that action art. Sige. So, para sa dugang, pakakan nga update action art kay as of now, so nagid lang ang ginahulat pre sa sininga area. Kagati sa ato ni sininga action ni ba sila matingala nga medyo traffic sa diri nga area action art. Bangod sa shooting incident man nga naglantad sa subong nga aga.
Live din nga po action art no sa Purucan HA Phase 2 sa Akop Mansang Barangay Panocor, Ciudad Sang Bacolod para sa isa ka shooting incident. Flash report, Action Ida Naboso. Una sa balita ko sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Sa mga late tuners nato naglunta ng insidente dira sa cruising Sigasco bala no lapit dira pasulod sa area sa Panukoy man nga sakop no patay ini ang biktima. Pinahulat na lang ang suko team nga mag-process mag-conduct sang investigation dira sa lugar. Now confirm kaina sa mga late tuners ni Lieutenant Colonel Ariel Pico ang BCPO Public Information Officer ng mga sospetsado motorcycle riding suspect. Nasakay sa motorsiklo ay pamaybaluan kundi nga direksyon nagpalagyo matapos makomiter ang krimen. Inano ini no kung ang case lang tawon ta may search warrant ang tawo nga nakuhaan siya posible armas kiti may case mo may hearing pagani tinanong natabo sini no anong madalom nga motibo kag rason sa pagpatay sa biktima. Alas 8:25 na Action Radio Philippine Standard Time sa aton nga magka-aksyon nga naga-monitor na karon nga via Facebook kag subong man sa YouTube kag sa mga nagasunod pagi sa on air. Good day sa inyo dira kag good morning naman sa mga nagamonitor diri sa palibot sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Malabutan sa ngaton sininga broadcast. Ginumpisanta karon nga ang aton sininga pagpangalagad sa isa ka madinugoon nga insidente diri sa syudad sa Bacolod. Dugang siya nga detalye karon ha kay Action Eden can kindly indicate lang kung may mga update sa sining shooting incident. Ano pa ang madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga agad diri sa aton sining nga pagpangalagad. Now tandaan ta gid sa aton nga magka-aksyon nga naga-monitor tinugay-dugay ho i-check naman ining mga latest development kag update karon kay tikapon do may tagtaganay kung tani kung may nagtagtaganay sa mga drivers mo ayo dalin sa LTFRB kag subong adlaw may mga schedule man check karon tay ni karon dugay-dugay. Pero may mga kondisyon gali diri o sino ang pwede makabaton sang benepisyo. Bacolod City nag-record sa panibagong kaso ng COVID-5 no ang positive nga case nga na-record kahapon nga adlaw. Samtang lokal nga panguluan sa Bacolod nakigsapol na sa isa ka kumbuyan angot sa COVID-19 vaccine. Anong update sini? Kag isa pa no may ara man na istoryanta ni karon kami isa ka kongresista nga nagaduso nga kakason na lang no ginaduso niya nga kung pwede kakason ining mga plastic barrier nga ginabutang sa mga PUV ang public utility vehicle bangod sang insidente nga pagkasunog sang bus didto sa Commonwealth. Anong sa inyo diri no kay isa kuno ka reason tungod kadasig gid sang sunog bangod man sa plastic barrier. Kaya may ara mga nigaduso mga driver gani reklamo naman siya kabudlay gid magmaniho ka nga may facial sa guya mo. Daling ti amo ina ang mando kag may mga kasuguan nga ginpaidalom in order to protect sa mga driver against COVID-19 and also sa passenger. Amo nang reason nga amo ni ginpatuman ang local or minimum health protocol. Mga detalye sinabantayan sa paray ng pagpangalagad sa inyo palatuntunan aksyon hotline upod sa inyo alagad aksyon at tayhupon. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Saan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
kadapya na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginagampingan Padayon Aksyon Radyo Pagkulon nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nagkahintangan Responsable at ang balita Pagdahil na ipalag Radio Philippine Standard Time, alas 8:42 na. Good morning kay paring Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan. Haraman si paring Chupoy Magbanwa. Jerry Chupoy Magbanwa sa Macau, China. Kag si Benji Bernardes. Good morning, thank you for listening. Kay Tita Elma Lusok Polidario, nga nagamonitor man. Haraman si J. Ho Soriano. Si Kuanoa. Elizabeth Malagkagamala, salamat gida sa inyo sining nga pagmonitor. Oy kay Kagawan Melchor Baro Karumbinis sang hinubaan, happy birthday. Action Hotline. Monitor man, Joval Trinidad. Siling niya, please greet my brother Leo the King Anga. Adad Trinidad on his birthday today. They're monitoring through transistor radio. Thank you so much and it is highly appreciated as well. Okay, salamat ha. Damo ko nga monitor na siling Joval Trinidad sa Barangay 1 Kabankalan. Most of them monitoring through transistor radio. Action Hotline. Sir Alex Montesa, good morning man. Yagabunan kang maukon nga matagpalamanti sa ERB ha. Dugay-dugay lang kumplitoon ko na yung mga mensahe niyo Sir Alex ha. Kag iban paginaton nga mga listeners. Action Hotline. Subo-subo aga pasambanwa may gintiro na sa panukoy kag patay ang biktima. Update siya karon with action Eden Aboso in a short while. Action Hotline. Now, kaina ginmuno ko sa inyo nga at least ang City Government of Bacolod bisa nagka-record kita kahapon sang 5 cases, 62 na lang ang active cases for Bacolod City. Maayo lang ang indication for 2021 at least
amat-amat na nga naganubo ang active cases diri sa aton, meaning ang aton mga quarantine facilities, although nga sige ang sinulod na sang LSI, mawanawanan man. Action Hotline. Now, nano pagid. Kahapon, I understand, or the other day, may meeting kay kahapon, day off naton. Ang local government of Bacolod, nag-meeting na sa isa ka grupo o kompanya. Inikabahin na sang gintukod ba lang nga kundi may-ari kita COVID Vaccination Council ang Bacolod City. Nga mo ni magatutok to address kag at least sa ulihi amat-amat kita nga magka-recover, and one of the main purpose kung nga nagtukod sa COVAC ti ang vaccination program amo nang ginatutukan, which aims nga sa ulihi maka-recover na gid kita fully, no? Bisan magbalik kita new normal na abi nga status nga mo nang i-practice kag mangin-use na kita sina. Now, ang latest nga may gin-meeting ang Bacolod City nga mo ni ang magabulig, no, para nga at least bilang preparasyon na in kaso ginmana nga may ara man aid nga magahalin dito sa Metro Manila or sa national government. Online sa hotline. Online sa hotline. Ang isayod kita nung latest sining kay may end up lang ning agunin naton kon may ara nagsang vaccine, no? May vaccine na nga magsulod kag ma-provide sa mga pumuloy. We have Vice Mayor Elcid Familiaran on the line. Vice, good morning. Yes, mayong aga. Kaya Action Art, mayong aga man sa ato. Aha, subo-subo aga pang Bacolod City ga ihibi na kada ng kalibutan kay nagatupang ulan magintiro pa ya dito sa Panukoy bag-ulang Vice, patay naman no. Okay. May riding in tandem or what? Riding in tandem according kay Juan, allegedly riding in tandem siling ni Lieutenant Colonel Ariel Pico. I see. May another bad news man kaning Action Art, no? Ang early this morning, no, alin sa may report kita 4:53 a.m., no, from Hong Kong. Last October 22, may Hong Kong resident siya, na female Hong Kong resident. Abot sa Hong Kong from siya 30-year-old female Hong Kong resident. Nagabot sa Hong Kong sa December 22, and that carrier siya sa new variant. Sus! So in other words, na kasulot na din sa aton, no? Uy! Oo. So, Ina nga case, yes, by sorry to butt in, ina nga case already recorded sa DOH and officially na-record na nga diri siya nagsulod sa Pilipinas? Nagsulod sa Hong Kong, diri halin sa aton. Diri halin sa aton, dito pa kadto sa Hong Kong? Yes. So, Uy! Hari siya din. So, in other words, carrier na siya before that, no? Okay. So, nagka-coordinate na subong ang aton DOH, pagkit kay Yusek Maria Rosario Vergere sa International Health Regulation sa Hong Kong. Okay. Para kakuha ni Italy. Oo, so, okay, para mabalaan kung taga-diinto siya sa Pilipinas. Hoping, hindi tuod or what, no? But, di mo nang bad news, eh. But, so far, wala pa man sila may na-detect yung nga new variant, Action Earth. Okay. So, ang variant na nakita, napayaya mo ni siyang B1. 17. Okay. Amo ni siya ang first plan ng detect sa United Kingdom. Oo. So, amo nang bad news now. Okay. And hoping wala na. Yes, sir. Kabay patani, no? Kay prior pa manggali sa mga pagdumili sa mga flights o pagpauli, pila ka mga states or pila ka mga nations ang
ginban na to travel, may nakasulod, hopefully nga, hindi pa to siya positive sang new variant pagkadto niya di sa aton, kag along the way lang na acquire blaw. Hoping. But as of January to, so far, wala pa sa may na-detect niya sa Okay. DOH, ay pa siyang may na-detect na pag-o nga variant. I see. Sir, dali lang ko sa Bacolod, okay? Because isa sa mga preparation, kag isa sa mga ginadiscuss ng COVAC, amo ni siya ang tutukan na ang vaccination program in which the national government amo maning gina process. I understand the other day or yesterday no may meeting na ang city daw isa ka kumbuyan to ano ni Sir Man gatanan sa kita sini sa ila kag ano nga kumbuyan ini Vice? Well, till last night, Action Art nag-meeting sa mayor sa Amon. In fact, before 12 na episode na kuya, early answer kita eh. And ron may session kami 4 p.m. So, ang amon session, regular session, amon ginmog namon this coming Friday mo. Okay. But si Mayor din na ngayon siyang special session. Sa anong rason nga mangayo siya special session? Tungod na, honestly, Action Art, may, as I understand, may 12 kakwan brands of vaccine Okay. na gina-process or tunan ng mga scientists, no? Okay. Ang iban sina available pa sa last quarter of this year. Mostly ka last quarter, di mga between October to December ang iban third quarter. Okay. So now karon ini sila tanan, even ang pinukalibutan meron na mo may Pfizer, may AstraZeneca, may Sinopharma, Sinovac, iba na mo damo brands. In fact, Okay. sa US, tatong choices mo sa magulang ko. So, pili ka dahil kung ano da nga brand ang imong sa ron. Okay. No, karon ini sila tanan, hindi man ni sila kasupply sa pinukalibutan. Correct. So, ang ato national government, through sa National Task Force, COVID Task Force, and sa DOH, may kinaistorya na. Okay. Kina-negotiate na. Oo, nga mga brands. So, ini ang AstraZeneca, nag-commit na niya sa Philippines sa 2.6 million vaccines. Okay. So now karon, I think ang strategy or policy ng national government is that din-allow na nilang LGUs na mag-finance ang ilaya respective vaccines. Unlike in the past, silang bala, then kung kulang, LGU ang mag-provide. Okay. Subong niya, ikaw yung LGU mo-pledge. Okay. Kung bilang masarangan mo. Then ang national government lang ma-open. Okay. So, ining AstraZeneca, I think amo na siyang una nga dinalaw siyang DOH. So, karon si Mayor, siyempre, kanang LGUs, makonito ya panulumba niya Transact dito. transaction dito. Okay, correct. Okay. So, may rin kita karoon ng report. Alin man si Papaw, ang ginatawag nilang multi-lateral agreement. Ano yung multilateral agreement? Ang agreement niya Okay. for advance purchase sa AZD 1222 vaccine in the Philippines. Amo ni siyang AstraZeneca. Okay. Amo ni siyang AstraZeneca Pharmaceuticals. Okay. So namo ang multilateral agreement. Ang agreement
between sa AstraZeneca. Between AstraZeneca, Republic of the Philippines, pagi sa National Task Force Against COVID, Okay. bukod sa Department of Health, and sa LGU. So, apat ka ahensya. Sa munisipong may para mga tagaan nato si Mayor sa authority, Oho. nga maka-negotiate na siya. I see. So, as to... Kaya kung mag Oh, yes, sir. 2.6 million lang ang ilang i-supply, di pa nauna tayo. Okay. Alas 8:55 na. Action Hotline. Man importante ini, no? Sa nagapadayon ng pagpakig-away sa COVID-19, importante ang mga initiative na ginahimo sa mga LGUs. Kay take note, ang target niya dapat ang tagsa ka komunidad, ang tagsa ka LGU, dapat sumong may profiling na ni ang mga LGUs, no? Sino ang dapat i-prioritize, sinong buligan, Baiso rin ginautod ang linyata, pero ang purpose gali ni karon, may special session kita to give an authority to the mayor, agud nga maka-transact, maka-negotiate na siya dito sa sining pharmaceutical. Honestly, ang DOH niya man-negotiate. Okay. Kaya funding lang. Pero why mabalaan, Vice? More or less, pila ning masarangan sa city? Well, si Mayor na iya ma-announce sa Action Art. Okay. Yes, sir. Kasi understand, ang target ni Mayor, ubos Kabilugan. Yes, sir. I As much see. as possible, kung maubos sa puso ka. Okay. Dalang hindi lang tayo mga tikal Action Art, kung tirayan natin funding. But after sinisang meeting, sa session naman si Mayor siguro ma-announce na. But Okay. hindi lang si Action Art, AstraZeneca yung aton kwaon. At I understand kaya hindi man sila ka-supply sa pilog kalibutan. Correct. So, initially, bigla ka may harap pa Novavax, may harap man gani ni Johnson President Johnson. So, may muning Sinovac, Moderna, oo, may Sinopharm. So, I think hindi lang siya as I understand, hindi lang niya why kasang sole quantity distributor. And even in the US, as I have said, mo to may Pfizer, may Moderna. In fact, si Dr. Fauci, kani Moderna, niyan Gamit. ang vaccine na ginamit niya para sa iya, no? Nagpa-immunize ka. Sa damo, actually, sa as I understand, na subong ka kuwan. But then, ang ila availability pala, may fourth quarter, may third quarter. Oh. So, the first na ipasulot, I think, na ipatunon sa DOH, amuning AstraZeneca, Okay. which will be available on the Quarter. by the end of second quarter of this year, mag-sling ka end of second quarter, available na siya ng May. Mga May, June, July. Oo, ang Novavax, I think, ang availability as in July naman. So kung ang LGUs, kung pinalumpa yan, so kung manglihi ka Tapos, kid. hindi kaya matagaan vaccine. No? Correct. Ang concern man lang yan ni Mayor, ang safety sa aton constituents na makauna ka. So, Kaya nakaroon ang strategy, kung nang taon mo ni Action Arts sa News Black Capon, ang Octa Research bala sa Kwan, sa UP, nag-survey ni sila sa NCR, and that 25% ng population sa National Capital Region, ang may plan yet na magpa-immunize or mapapavaccinate. okay. Hindi ni siya Action Art mandatory mo. This is voluntary. I think si Mayor may instruction na sa atong liga ng mga barangays na masugot na kita inventory or
in-instruction na ni Mayor si Atty. Bayatan Mm. na mapagawa na siyang forms. Kaya ang ikaw mo pag-vaccinate ka, may waiver ka eh. Okay. Na permahan eh. Okay. So may permahan ka din na ma-waive ka sa whatever side effects na matapo sa imo. Mhm. Kaya this is voluntary. So only those who wants to be immunized or vaccinated Mm. ang immunize ang City Health Office na ton. Okay. So nakaroon, si Mayor, kinangan mo na sa pictures eh. Mhm. Kaya mabakal ka sa vaccine, mabalaan mo kung sinong i-vaccinate mo. Correct. Mm. Please remember na may ano man isa mo, may lifespan man eh ang vaccine. Mhm. So may storage component pa ni. Mhm. So dapat mabalaan natin kung sinong gustong vaccinate, kung sino hindi. Okay. Mm. May kagwa na action at sa news sa mga Facebook naman din na may misconception naman or may pagpalapaw Mm. or balupad na si Councilor Novero kuno nag-solicit sa mga businessmen Mm. na mga yung funding Mm. o kung sino gusto mag-donate, which is wrong. Mm. Na consult ka lang, nag-inventory ka lang sa business sector kung sino yung business establishment na sila yung ma-provide sa vaccine sa ila employees. Okay. Mm. Because ang nato ni big corporations, Mm. like for example mga Ayala, SM, Mm. si CNB, no, si Kukongwe, mga big corporations, even ang aton San Miguel, no, Ramon ang, I think yung naka-generate sila lapit $1 billion mo Mm. na ila donation sa government, Mm. provided na part of the vaccine ang maka-avail ang ila employees. Mm. Mm. I understand ining GT Summit or ang mother company pala siyang Robinsons kay Kukungwe, di pila ng ilang empleyado, Mm. lapit 100,000. Ang San Okay. Miguel, pila ng ilang employees. Mm. So, labot sila sa ilang employees, meron ka na sila nga +3, +4 para Okay. sa members ng imong family. Mm. So, mo nang pina-inventory, karoon yan ni Mayor. Mm. Kasi ang i-purchase mo yan para lang niya sa Willing. willing ka, hindi masubsidize ang ila kumpanya. Okay. Nagkaroon kung mag-oversupply ka di karoon, kanugon na sa pundo ta. Correct. Mm. I see. So may in charge mo na sa profiling kag amo na si Atty. Bayatan ang magapagawa na siyang form through barangays. Yes, kay magi kita sa barangay sang confession thesis voluntary. Mhm. Kabalo kami ang sa ilang sa Octa Research to ang class E among may kuan eh. Ano nang dako nga portion nga do hindi sila magpa-test. Okay. O hindi magpa-test. Magpa-immunize. Immunize. Mhm. Hindi naman na silang pilit. Okay. So anyway, ma-update kami karon Vice, especially after sini and maybe the mayor mapagawa man sa statement after sang in a special session today. Vice, thank you gid sa time magin hatag mo karon nga. Yes, actually, thank you man. God bless. Pero halong din kita. Kaya daw may bad news to. And hoping ang imo bla to. Mabasi on the way lang to siya. Basi sa in transit bala. While flying dito sa Latnan. Amo na pangamuyuan ta. Thank you, God bless. Action Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran ang chairman sang Bacolod City Interagency Task Force. Now, kabay-pay ning balita dito sa Hong Kong nga ang travel history from the Philippines, pag-abot dito sa Hong Kong na detect ang initial report and hopefully magwa man kag maklarify ini nga hindi lang tani COVID new variant ang pagpositive sa to. Ano puliti, hindi to matuod ng balita. Kay karon kung nagalin na to dis Pilipinas, ang ginahulat nga ng DOH Secretary nato niya nga may matapikan ay anay diri sa Pilipinas sang new COVID strain antes kita maghimo sang tikang inang
reaksonary bala nga sa isang kinaiya. Action Hotline. Pwede ka lukpan, hindi ka magiho na, di ba kung sa vaccine may mga nauna na yan nagsinulod, di ka gin-inject, butang tapa abi, hindi mo yung mapunggan kung may mga private companies na nga kon magatag mo lang green light and DOH, okay, pwede ka mo yakbakal da, i-provide nyo sa taon nyo, immunize nyo, at least, kung mabakunahan nyo, safe ang mga empleyado nyo da. O, okay man ako ni finance ina isang private firm or entities. Galing nga rin ang pagsinulod, di ka gin-injectionan ng mga PSG, do ay sa mga ako kung paano kasulod ni, do hindi maklaro kung paano nagkasulod. O, di kundi, ang tao, kisa lang inaman ang paminsaron. Action Hotline. Bisan ang si Harry Roque, ang presidential spokesperson, rin kasabat sa mga palamangkutan nun siya mo pag-clarify siya ni. Hopefully ang aton diri sa Bacolod and other LGUs sa Negros Occidental ang pamangkot ti ko mong umpisa sa mong santuig ti may pundo giman nimo no nga pwede i-utilize. Ano mga plano niya sang different LGUs this province? Bacolod City may ara na sila na setup. Negros, kumusta iya? No, kaya ang province hindi man itanan masakdag lang sa probinsya pagi kay Governor Bong Lacson nga kwaon nga pundo sa province kag i-provide sa LGU. Ang tag sa kama LGU pwede ni nila ma-utilize man ang ilang pundo. Question pagid. Pila bala ka porsyento sa Bacolod non kag Negrosanon ang interesado kag willing voluntarily nga magpabakuna sining mga vaccine for COVID-19. Action Hotline. Ang una, gurong mo on the recent government, number one, specify o i-specify gid ano nga mga vaccine ang pwedeng magamit. Kati mapirma kagali waiver ni, nga kung may side effects mo yado, kung magkiwi baba mo ilabot ang gobyerno. Di man ginabla. I mean, amo na siya ang gina-process. Along the way, kung makita ta, tini subong balantayan tang mga development samtang nga nagahulat kita nga kung tani ang problema sa COVID-19 madula na ni. Action Hotline. Alas 9:07 na, good morning kay Jubal Trinidad sa Barangay 1 Kabangkalan, Lodes Tambasin Bronsal no ginatamay galit nga Kabangkalan dira. Jane Oy si Sir monitor man ang mga pamilya na kuno, si Nanay Corning sa Barangay Quezon, San Carlos City, Josette Magua de los Reyes, araman si Merna Onofre Cloud, Joel Barrios, si Jocelyn Libuon Dispoho, Manjo Arnijo, Edsel Del Mar, good morning. Araman siya niya entertains to everyone always locking here in situ Kamansi, Mabulo, Cebu City. Ay, ara ka mo na lockdown pa? Naga-monitor galia. Joy Nolard, Araman Junior Mainit Region, Simong Cal Torilla, Zini Macasiro, Lito Dayap, Ronnie Sidayon Gordon, Bro Morning, Fitz Herbert Noel, Sasiemo Disto Makilat, Martin Aliling sa Cavite, good morning, Merlin Dorido Magallanes, kag Araman si Fitz Herbert Noel, Bia Jonathan, Sir Alex Fuentes, GMR Siron. Thank you, Gid. Nya patami ako ng Sir Art mga gabunan. Nabasa ko na rin kay Inay. Especially to Guillermo Gimo Clareto. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat.
sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Philippine Standard Time, alas 9:18. Action Hotline. Ang update sa shooting incident karon na lang na siguro sa action the BBB program, no, kag hibaluon ta lang na kun ang latest investigation sang kapulisan, no. Subo-subo man kay aga pa ang banwa may gintiro naman sa Bacolod, patay. Action Hotline. Kag ang panagtag balang ayuda sang pagi sa LTFRB, no, pag-identify sining mga way pa makakuha benepisyo kon bulig nga mga driver sang PUJ. Action Hotline. Kag mga tricycle, I understand do pati taxi dala diri, no, pero ti baluon ta ginakaron ang contention ni sa sining project pagi mismo sa LTFRB. Ano? I-try ta lang nagkaroon sa udto. Good morning lang. May lang nga pag-monitor kay or happy 8th birthday Rafaela Daniel Barcimo, Merlido Rido Magallanes. No, good morning Mandra. Thank you for listening. Siya at ang terminate sa mga empleyado sa Basiwa may kilabtanan na yan sa Prime Villar. Ano ang ground sa pagbalin sa ila? COC lang gid makapalin sa ila. Except lang gid
kung may kabalastugan nga ginhimo ang isa ka empleyado under Civil Service Commission. Kapinao kung whiskey ang tubig nila ay kalain. Ay tuod man, subong taga Prime Water kung nagamonitor, basiwa, may mga areas nga puwerte na gidblang kulor sa tubig nyo. Gabutang pa man kamo chlorine. Kay dapat amo giman na mo. Sa tutuod lang niya may ara sa mga supply sa tubig sa basiwa. Nga hindi gidya mainom, tutuod na. Inumon mo imong daw kulor kape na. O ano-ano, malanga aga pa may tsaka na imo kung initon mo abe, ado tsae. Balon naman latest update sini kung anong mga masunod nga imuon. Actually, we are trying to contact sa mga anay dira nga empleyado kag opisyal sa Masiwa. Ang kuan mo sila side kiti ang panindugan sang board of directors through sa ilang chairman of the board. Tiwaya sang ginlapas sila nagsunod tanan sa proseso. Kung may balasulon giman sunog eternity dilag ti ang mga empleyado ngaway sila nagsulod sa insaktong kung anong mga options nga ginhatag sa ila. Sige, Happy New Year, good morning man kay bro Kano Oreta dira iya sa Moises Padilla. Mga paryente ta dira, mga Hordan family. Haraman si bro Leo Talaban no, sa Castiliana. Regards lang ko bro Leo sa driver din ninyo sa ambulance nga second cousin nato na. Ga-monitor man na sila. Wala tagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Ang ako lang reminder sa inyo, anuman no, panghangkat sa panahon. Aksyon at tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!